Ka bala? Nagkaon na bala ka mo? Bisan pa nga wala pa si Papa ninyo? Wala pa. Kuna mo, dali dito sa kusina. Kay mahanda ako sa makaon naton. Magabiyan sa dagrinyo sa pagkamati ang magamatahong sukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga binakon makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagin sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig pareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. kay na pa ako nga nagahigda diri sa kama. Apang wala pa ako natulugan. Ang maayo pa. Magwa ako diri sa kwarto ko. Kadtuan kong kwarto nga ginaokupar ni Sabrina.
Wala siya makabatyag sang pagbukas ko sang pertahan. Kagara siya. Nagahigda sa kama. Kaupod ang akong anak. Nakita ko naman ang mabahe nga nagatublag sang lamsid lang ang nagasiga. Kagamong naghatag sang kasanag diri. Mapungko ako sa couch nga malapit sa kama. Sugod sang mag-abot diri sa Sabrina sa balay. Nasilapuan ko na lang ang kaugalingon ko nga nagabisita diri sa kwarto niya. Antes ako magtulog. Kagamusin ang ginabuhat ko. Nagapungko ako diri sa couch kag inalantaw sila sa akon anak nga nagakatulog. Kagulagid makahibalo si Sabrina sang ginabuhat ko. Kag isa kabis. Wala ko napunggan ang kaugalingon ko. Ginhikap ko sang mahinay ang iyan nawong. Apang hulagid siya nakabatyag. Dumantika siya kung magtulog. Kung mga iban nga lalaki siguro, nahimusla na siya. Kagbisa ng siyan nga ito, hingalitan gid niya ang amo sinikatahom nga babae. Katahom gid sa iya. Elvis? Oh, nakabugtaw siya. Magbalik ka sa pagtulog, Sabrina. Oh, nga nagbangon ka. Ano ba lang ginabuhat mo, diri? Ginlantaw ko lang si baby. Gusto ko lang siya makita antes ako magtulog. Kaina ka pa bala nag-abot? Wala pa man lang madugay. Nagpalapit siya diri sa kama. Baby? Kinalokan niya si baby. Masimutan kong kahumot ni Sabrina. Apang hindi ako magpadala. Sige. Good night, Sabrina. Kinalokan niya ako sa ulo. Sorry kung naistorbo kong pagtulog mo. Magbalik ka na liwat sa pagtulog. Sige. Good night. Good night. Inanglan ko na gid nga mag-shower. Ikalain sang kainit nga gidabatyag ko. Sabrina! Day! Yaya! Day! Handa ng lamesa. Magpabahaw ka na. Oo! Masunod lang ako Hulaton ko lang ang magsulod diri si Yaya Rita. Hala? Si Elvis? Ari siya? Abi ko. Nagaobra siya bisan sa bado. Siling ni Yaya Milit.
Apa nga aari siya? Good morning. Dali. Join me. Salamat. Oh, wala ka ba sang ubra? Yeah. Hindi ka bala gusto nga ari ako dire? Balay ko ini bala. Okay. Apang naanad na ako, nga hindi ko ikaw makita diri sa palibot. Ari na ang kape mo, day, oh. Salamat, Gidyaya, ha? Ay, day, may kasalo ka na sa pagkaon subo nga aga. Nga, na-miss mo na bala ako, Sabrina? Oh? Wala, no? Nagapangita lang kuya sang makaupod sa pagkaon. Sige na. Magkaon na kamo. Kay kalaw ay nakaroon kung magbugnaw na ang pagkaon. Sure, Yaya. Hindi ka bala maglakat sa opisina mo, Elvis? Hindi, Yaya. Dili na ako sa balay maburas ang ulubrahon ko. Ati, maayo kun amo. Kay bisan makadali lang. Mabulubisitahan mo ang anak mo sa kwarto. Kag maulit sa makadali. Amo matuod, Yaya. Sige. Masuludan na ako sa library. Dito ko ubrahon ang mga ulubrahon ko sa opisina. Kadasig lang sang oras. 4:00 nagkali sang hapon, oh. Ang maayo pa. Magwa kami ni baby, ah. Dalon ko siya sa gwa. Kagkuhaan ko siya dito sa mga pictures. Nalipay ka gid, ha? Kay ari ka naman sa gwa. Anay ka, kay kuhaan ko pag ikaw sa mga laragway. Oh, ara na. Wow! Kanami sa mga kay makuha lang ako sa mga laragway dito sa palibot. Oh, yugon din sa pictures, no? Nagaplano ako. Gahimuan ko siya sang scrapbook.
Scrapbook? Oo. Dapat ang mga bata may amugid sina. Well, wala ako sinaya. Bisan photo album? May pila ko ka mga pictures ang hubin pa ko. Wala gani ako makaibalo kung anong ginatawag nga scrapbook eh. Well, subong, makahibalo ka na sina. Mabakal ako sa mga materials sa dason si Mana. Sang ato bala siya sa ospital? Ginkuhaan mo bala siya sa mga laragway? Daw may ara bala mo. Nakita kong nurse nga Dapat ginakuhaan siya sa picture samtang ara siya sa incubator. Basi pwede kita makapangayo sang copy? Ay, oo gali. Natago mo bala ang iya cord stamp? Ano? Ibutang mo pati ina sa scrapbook? Nga ah. Pwede man ina nga pamalhon, no? O kung ibutang sa ziplock. Ate, ara oh. Bisan si baby, kumporme man. Kagusto ko man kuhaon ang inyo pamprints. Aha? Pamprints? Sige na pala. Okay lang ina ah. It will be fun. Hindi ako makaibalo kung ano ang fun para sa imo, Sabrina. Nan, tungod ang ginapaminsar mo permi, puro lang trabaho. Pamangkuton ko ikaw ha. Ano ang isa ka bagay nga matawag mo nga fun? Nga ginhimo mo sa kabuhi mo? Trabaho? Abi mo? Ginapamangkot ko permi sa kaugalingon ko. Kung nga ang na in love si Manang sa imo. Sabrina, what is like to be in love? Ha? Seryoso ka ba sa pamangkot mo nga ina? Kakakwan. Daw hindi mapulong eh. Kabudlay ihambal. Ano ba nga klase sang sabat ina? Gusto mo ba sang matuod nga sabat? Siyempre. Kung in love ka sa isa ka tawo, hindi ka gusto nga mahilayo ka sa iya. Daw katahom-tahom gid sang kalibutan. Colorful ang tanan. Wala sang anuman nga makaguba sang mudo mo. Siya lang pirming ara sa kaisipan mo. Feeling mo, luwas ka. Kag pati ang kasing-kasing mo. Perpekto ang tanan. Paano kung nakahibalo ka nga malain gali siya nga tao? Kagusto mo siya gihapon nga higugmaon? Amo inang ginasiling nga unconditional love, Elvis. Opinion ko lang ina ha. Hindi pagseryoso ha. Hindi ako expert sa mga love-love nga ina. Ay, total, ari ka naman. Ikaw ana ang magbantay kay baby. Nabatsyagan ko gid ang pitik sang kasing-kasing ko. Samtang hinali nga nadumduman ko, ang ginpanghambal ko kay Elvis. Matag sa ako ng mga tinaga nga ginbuyan ko. Kagang ara sa huna-huna ko. Amo si Elvis. Samtang nga naghambal ako. Hindi ako mahimo nga magpabulag-bulag na lang sa nabatsyagan ko. May pagtamod ako sa iya. Buwas, makadto ako sa lulubngan ni Manang.
Makighambal ako sa iya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio.
Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nagpost o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening and with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Day,
sa akon sa gabi, ha? Nakalisensya na ako kay nanay. Kag nagsugot siya nga matanaw kita sang panong karon sa gabi. Kag dalon ko gid ikaw. Dalon mo ako? Ay hindi ko yung mag-upod. Wala sang kaupod diri sinang solidad. Sa gabi lang kita mahalin Tapos naman sinaangaton nga obra. Madulong kong gabi na. Kag medyo malayo ang lugar. Day, hindi ka lang pala magkabalaka. Upod naton ang duha ko ka magulang. Kag dalon nila ang kalesa. Gani may sakyan kita pauli. Kakwan. Basi kun maakig si Ma'am Bergie. Tilawan lang naton nga maglisensya, Hindi ako maluyag nga maghalin diri sa balay. Basi bala ko may makakita sa akon. Kag makilala nila ako. Kag manugid sila kay mama. Nagpaandamdaan si mama sa akon nga hindi ako magpakita sa iya. Kay masakit gid kuno ako sa iya. Ay, malapit na lang gali ako 6 ka bulan diri nga naga-star bilang isa ka maid. Kag wala man ako sa may nakita nga iban nga tawo. Magluwas kay Ruby kag sa iya mga utod. Gani wala sa makapanukid kay mama. Nga nagapanago ako diri. Kag wala man ako sa may nasambit kay Ruby. Nagsugo si Ma'am Virgie nga makadto kita sa panong. Kukuan. Nakahibalo ka nga delikado ini sa akon, Ruby. Basi bala kung may makahibalo, kag makapanugid kay mama. Wala man sa makapanugid siguro Kay hindi ka Manila kilala. Kag isa pa, gabi naman kita malakat. Magtakurong ka lang sang panapton. Kag ang imo ngalan, hindi man Alona, kundi Micaela. Amo man inangalan nga ginsiling mo, nga ihambal namon, kun magwa na kita. Oo, Ruby. Apang nahadlok man ko gihapon. Hindi ka lang magkahadlok Ang mga manggaranon nga pareho sa imo Iloy, wala nagakadto sa lugar nga ina. Mga imo lang na iya nga pareho sa aton ang nagakadto sa panong. Ruby, amo gali ining matawag ng panong? Oo, Micaela. Kadamos ang tawo, no? Kagang iban sina sa ila, naghalin pa sa lain nga banwa. Mangod ba damo sila sang mabakal diri? Mga butang nga matahom. Himo ina sa mga ati sa bukid Kagang iban, nagakadto diri para magbakal sang bulong para sa lumay. Lumay? Oo. Para bala sa lumay? Hindi gani. Para sa mga panguntra sa mga malain nga espiritu. Kag kun ano pa dira nga balaklon Do karnabal ini sa mga ati. Kung may araman gani sila nga nakurong nga pispis. O kun manug. Kag kun gusto ka nga magtanaw, mabayad ka anay. Ay, amo gali. Ruby, Micaela. Nong? Dahil lang ka mo Hindi ko maghalin diri Mabalik lang ko na yun Ati, di ka makadtuhaw? Dito lang sa may nagampang sang baraha Uy hala, nagsiling bala si nanay no nga hindi ka magsugal. Dayaan ka gina sa mga ate. Hindi mo ako magsugal. Matanaw lang ko sa nagampang. Ati sige, diri na ka mo. Hindi ikaw maghalin diri Oo Ato na si Manong Ay, Micaela, dali ka. Dito kita makadto sa manugpakot. Manugpakot? Oo.
Amoy nang ginsiling ni ng Solidad. Ang mga manugpakot. Dira kuno niya nakilala ang iya ginpamana nga si Mo. Uy, matuod? Oo. Mapapakot man kita sa iya Agud ba lang nga makilala man nato ng aton manginbana sa ulihi? Ay ikaw lang Siguro, matahom ang kapalaran mo, Ruby. Ay hindi Duwa kita. Tadali na. Mapapakot kita. Dira kita masulod Dira sa may ngalan nga Madam Rosa. May nakita ako nga babae sa sulod sang tulda. Maitom siya. Kag nagabayo man siya sang itom. Kag ang iya ulo. Napunihan sang sari-sari nga mga bato nga gintuhog. Kag ginburambod sa iya ulo. Uy, hindi na iya bato. Uyang iya ina nga may sari-sari sang kolor. Ay, amo gali. Wala. Ara siya nagatulok sa aton. Kagkasakit sang panulok niya. Dali na masulod na kita. Sige. Nakulbaan ko Nga aman. Nakaabot kita sa hustong maoras. Gani wala kita maakigan ni Manang Solidad. Oy, matulog na kita Kay basi kung hindi kita makabugtaw sang temprano. Kag maakig sa aton sinang Solidad. Ati huo Pero wala mong gid kuya ginsugiran kung ano ginhambal sa imo ni Madam Rosa. Gabuteg ang Madam Rosa nga atuya. Hindi gid kuya magpati Mikaela Nga aman. Ginpapangkot mo man ang bugos mo nga pamilya, haw? Oo Ang iban, napakta niya. Pero ang iban, wala. Oh? Ano ang wala niya napaktan? Suno sa iya, nangawat ko nung sinanay sang bunga sang lemon. Ang tanong bala ni Mr. Saduk, haw? Matuod bala ina? Uy, hindi na yakawatan ang iloy, kuya. Wala na siya nagapangawat sang bisan ano, Pamangkuton ko gani si nanay. Kung hindi gani matuod, bawion ko ginangin bayad ko kay Madam Rosa. Ote, anong pakot naman niya sa imo amay? Suno sa iya. Malala pagid ko nung balatian ni tatay sa baga. Kag maabot ko nung adlaw, nga hindi na siya makalakat. Gani sinong Dave, amo ang mabulos sa iya nga obra sa uma? Amo gali? Ote ikaw ya? Anong ginsugid si imo ni Madam Rosa? Ay makanubyo kuno ako. Sugiri gani ako. Ang siling ni Madam Rosa. Sa hindi ko na madugay, makabaton ako sang sulat. To sa love letter balahaw. Anong siling mo? Halin kay sino? Halin ko sa akon nga sutor. Sino nga sutor man? Wala man siya magsiling kung sino ato. Pero may maabot ko nga sulat para sa akon. Kag nagapahayag ko ato sang paghigugma sa akon. Ay, ambot Mikaela To sa maano na ako. Nalipay gid ako ya. May lalaki man gali nga naghandom nga magpangaluyag sa akon. May ara gali. Abi ko gani anay. Manginlaon na ako. Ay, hindi na yung matabo, Ruby. Katahom sa imo. Kag pareho man katahom sang imo kasing-kasing. Uy, matuod Mikaela. Pero sino ay han ang akon mangin
Prince Charming, no? Sino ay han? Hindi ako makatulog. Wala ko ginsugid ang matuod sa kay Ruby. Wala ko ginsugid sang matuod ang ginsiling ni Madam Rosa sa akon. Ang siling ni Madam Rosa sa akon nga may isa kuno kalalaki nga hasta subong nagapangita sa akon. Kagang iya dagway isa ka maambo nga lalaki. Kag makita ko no ini sa tunga sang isa ka jutay nga suba kag may ginapangita ini. Ay, kag ako mabutang ko no ako sa katalagman. Ang maitong nga galom wala nagahalin sa akon uluhan. Kag ini may kahilabtanan sa amo nga lalaki. O Diyos ko, matuod bala ini. Ay, kinahanglan. Sunugon kong amo nga sketch. Kuhaon ko ato sa akong bag. Ay, mabangon ako. Ay, kuhaon kong sketch ko. Amo ini ang sketch ng lalaki nga ato. Nga ginhimo ko dito sa may jutay nga suba. Wala ini ginsunog ni Mother Superior. Bangod wala man siya kuno sang may nakita nga malain diri. Kagin pasalamatan ko ina. Kagambot ko nga Apang wala ako sang kusog sa pagsunog sini. Talagsa lang ako makasalapo sang amos sini nga pag-sketch. Sino kagid bala? Nga ang naggamo ang kabuhi ko. Sugod sang makita ko ikaw. Sugod sang makita ko ikaw dito sa lagon. Kagin sketch ko ang imo dagway. Sino kagid bala? Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo!